Gindeklarar nga dead on arrival sa Barotac Nuevo Hospital si Antonio Luz matapos nabungguan sang ginamaneho nga motorsiklo ni Roland Sarte tak na alas 9:45 sang gabi sa barangay Pulao, Dumangas, Iloilo. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Major Joven Arevalo, hepe sang Dumangas Municipal Police Station, ginpahayag sini nga ang biktima ang temporaryo nagapuyo sa barangay Kasilingan, Dumangas, samtang residente naman sa poblasyon Ilawod, Saraga ang suspetsado. Suno kay Arevalo, lunsay nagausoy sa dalanon padulong sa barangay Bangka Bante ang mga imbolbado sang hinali ilang ginbungguan ini ni Sarte ang ginamaneho nga bisikleta ni Luz. Dugang pasang hepe, lunsay pilason sanday Luz kag Sarte, apang ang biktima ang wala gid matabangan samtang gin-refer naman sa ospital nga nahamtang sa syudad sang Iloilo ang suspect. Nahibaluan nga posibleng makapangatubang sa kaso nga reckless imprudence resulting to homicide si Sarte. Sa karon padayon ang investigasyon sang kapulisan agud mahibaluan kung yara sa impluwensya sang makahulubong elemnon ang suspetsado. Ini si Kabaderang Paul Animas nagabandera sang matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.